City liwat nga magapatuman sang quarantine pass. Liwat nga magapatuman sang quarantine pass ang syudad sang Iloilo. Ini matapos ang sinapol sang COVID-19 team kay nasang aga. Ang quarantine pass ang iga-issue sa mga barangay. Isa ka quarantine pass ang ihatag sa kada pamilya kag ini ang gamiton sa pagwa sa ilabalay para sa essential transaction. Ang report sang aton nga seso, cases continue to go up, no? And sa subong pa lang daw kadamo na to sang kaso nga nakuha nila. And way pa nalabot sa iban nga mga laboratories. Ang desisyon sang aton COVID team sugod was we will revert to the protocols that we had during the ECQ, no? Ang kada pamilya tagan sang isa ka quarantine pass. And this quarantine pass will be used by the member of the family for essential reasons only, no? Makadto ka sa doktor, makadto ka sa butika, makadto ka sa supermarket, makadto ka sa tindahan, or makadto ka sa imong essential nga trabaho. Tungod kinahanglan ng quarantine pass, ang mga barangay ang magabalikman sa pagpatigayon sang checkpoint. Ang tanan nga aktibidad sa syudad ang temporaryo man nga postpone. Pati ang mga misa sang simbahan, hinyoon sang alkalde nga ipatigayon na lang nga virtual. Magasapol ang lokal nga panguluhan sa mga Association of Barangay Captain kag Liga President sa syudad upod ang mga pulis kag compliance officers. Iniagod istoryahan ang pagpatuman sang quarantine pass. Sa subong, wala nagauntat ang panawagan sang alkalde sa publiko, ilabi na sa mga wala nagasunod sa minimum health protocol. Well, cases continue to go up, no? And I am very sad to note that I was informed this morning that Vice Mayor and his family nag-positive na, no? And amo na ni ang sitwasyon nga kadamo na gid sang positive members of our family. Amo na halong gid, no? May isa gani bago lang litrato yung pagkita sa akon, may isa ka babae ga sakay sa jeep. Wa siya gamas, no? So we really have to make sure these protocols are not because we want to do them. These are really for your protection. So kinahanglan ginaton nga proteksyonan ng lawas ta para makaproteksyon man kita sa aton pamilya. Ang paggamit sang quarantine pass ang magalawig tubtob Hunyo 15. Sa subong wala sang may nakitaan nga bago nga variant sang virus sa Iloilo City, apang madasig ang paglapta sang COVID-19. Gani ginahimo sang syudad ang tanan nga masarangan agud matap na ang pagdamo pa sang COVID-19 cases. Pagbinuligay, kooperasyon kag pagsunod sa minimum health protocol ang panawagan sang lokal nga panguluhan. Magsuksok sang face mask, face shield, maghugas sang kamot kag mag-obserba sang physical distancing. Di kawan man ang pagwa sa balay kung hindi importante ang transaksyon. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas nagalaom sang duga nga mga COVID-19 vaccine para sa syudad sang Iloilo. Ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga ginakulang na ang syudad sang COVID-19 vaccine. Ang tanan nga bakuna nga nagaabot diri ang nagikan pa sa COVAX facility nga gindonar sa national government. Gani nagalaom si Mayor Jerry Treñas sang duga nga COVID-19 vaccine agud tayuyon man ang ginapatigayon nga vaccination sa Iloilo City. Hopefully, no, I am also coordinating with Secretary Vince and Secretary Galvez. Lantaunta. Gambal sila nga maabot di sila kuno kag madala vaccines because they know the situation right now. Naibaloan man sang damlag lang nagabot na sa Pilipinas ang third batch sang Sputnik V vaccine. 50,000 doses. Kag suno sa alkalde, sa tiun hatagan ang syudad sang nasambit nga vaccine, sarang na nga mabakunahan ang yara sa A4 group o kon mga economic frontliners, kaangay na lang sa mga jeepney drivers, market vendors, hotel employees, frontline government workers, kag iban pa. Tanana. But up to A4, no, especially ang A4 kay balantang A4 amo ni sila nagagwa, sila ang nagaobra, but they will affect our seniors and those with comorbidities, no.
What we will do is really just plan out the vaccination centers, that we will have a fast lane for the seniors and the those with comorbidities. Parang fast lane sila ya, pero ang A4 sige na naton ya nga amat-amat na naton. Sa subong, ginaulat pa ang ginbakal sang Iloilo City Government nga 670,000 doses sang AstraZeneca kag Novavax vaccine. Ang ila ginapromesa July. Ang total nga doses nga ginprocure ta is 670,000 doses, no. So sige na aton. But we also have to understand nga sa mga ginahatag sang aton bala national government nga vaccines, way man taga-pili nga kinahanglan taga syudad gid nga butante sang syudad. As long as you are here in the city, either you're working here in the city or living in the city, we cover you with the vaccines, no? And the same aton nga gin-procure nga AstraZeneca kag aton nga Novavax. As long as you are here in the city, even if you are not a voter, even if you are just a resident, even if you have a house here and your permanent residence is in the province, we will cover you. Ginpasiguro man sang alkalde nga may magaabot pa nga COVID-19 vaccine kag sa tanan nga luyag magpabakuna, magpakig-angot lang sa inyo barangay agud mahatagan sang ticket para sa nagapadayon nga vaccine rollout. May ginapatuman nga proseso sa vaccination center, agud malikawan ang pagginutok. Kinahanglan ang pre-registration kag dapat may ticket. Sa ticket nakabutang ang schedule sang vaccination kag ini ang dapat nga sundon. Divine Singh para sa Level Up Patrol. 3 ka mga van ang gintugyan sang Iloilo City Government sa Special Weapon and Tactics Team. Highly urbanized city ang syudad gani magluwas sa pagbato sa COVID-19 virus, ginahatagan man sang prioridad kag mayor nga atensyon ang pagmentena sang kalinong kagkatawhay. Gani suportado sang Iloilo City Government ang mga kinahanglanon sang Philippine National Police sa Iloilo City. Kahapon, gintugyan na sang lokal nga panguluhan ang 3 ka mga van para sa Special Weapons and Tactics Team. Ginpahayag ni Police Colonel Uldarico Garbanzos nga dako ang mabulig sini nga mga van para sa dugang nga police visibility kag madasig nga pagresponde sang SWAT sa tion kinahanglanon. We are very thankful nga ginadumdum kami ni sang aton nga LGU headed by our very good mayor, Mayor Jerry P. Treñas, sa pag-provide sang move capability sang ICPO or Iloilo City Police Office. So ini nga mga salakyan, dugang ini sa amon nga assets and makapadugang ini sang police visibility particularly during sa rush hour. And their presence ining SWAT van nga ini ibutang naton ini sa mga places of convergence, places sa mga critical infrastructure. Part sang aton nga police visibility diri sa Iloilo City AOR. Nagpasalig man si Garbanzos nga halungan ang gintugyan nga van para sa SWAT. Hangambal niya sa amon, we should take care of it and ang Iloilo City government mag-provide sang maintenance and with that marching order, so ang instruction ko man is ang recipient or ang end user sang sini nga mga salakyan dapat itipigan nila ini so that ini nga mga assets mamintinar naton kag magamit namon sa amon nga operational activities. Matandaan magluwas sa 3 ka mga van, may nauna na nga gintugyan ang lokal nga panguluhan para sa ICPO. May 25 ka mga mountain bike, napulo ka mga Japanese bike, kag may palaabuton pa nga mga motorsiklo o kon additional nga 25 ka mga big bikes. Well, kadamo na no since sang before pa nga nagmayor si Mayor Jerry Peteñas and then may una siya nga mga SWAT ban mga ginpang isyo wherein ara hasta subong buhi pa and then may ginapaabot pagkikita nga 25 ka motorcycles and then may ginapaabot pa kita nga mga armas no wherein initanan ang recipient ang aton nga SWAT pagagamiton ini sa ilang training, pagagamiton ini sa ilang mga operational activities and other kinanglanon no para sa pag-improve sang
kag pag-enhance sang capability sang aton nga mga SWAT personnel. Ang mga bag-o nga asset para sa ICPO ang pagagamiton sa deployment sa mga Iloilo City Action and Response Command Center kag mga lugar nga ginadagsa sang publiko. Gin-procure na sa city ang 3 ka vans para sa aton SWAT team. Ang plano naton really is once we already have the completed police stations, may ara kita ginaplano dito sa Ongka, may ara kita ginaplano dira sa Mega World, may ara dito sa Bitoon, kag sa iban pa. Ang Kalumpang ready na gani dito, no? Kag sa Balantang. Ilaptaman ni ang SWAT naton. So that kung may kinanlan sa aton SWAT nga mag-respond, available dayon ang aton SWAT. May nalipay ako nga nag-abot na ni ang 3 ka bilog, no, bag-o gini ang 3 ka bilog nga para gid mausar sang aton nga SWAT team. And as I was talking to Colonel Garbanzos, madugang pa sila i-train nga mga pulis para sa SWAT, no. May mga armas pa kita nga ibaklon para sa ila, kag para sa mga pulista kay damo pa mga pulista nga bag-o nga waay sang armas kinausar nila, ila lang anay nga ginabakal nga personal, no. But we are purchasing long arms para sa SWAT and about 100 9mm Taurus pistols para man sa mga kapulisan naton para nga mahatagan naton sila. Ang aton nga deed of donation ara kay na sa City Council, hopefully maaprubahan nila para nga ma-proceed na dayon ang sale sang ini nga mga armas. Dugang pa sang alkalde, importante nga mapabasog ang puwersa sa mga pulis, ilabi na subong nga napaidalom sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad. Ang MECQ status ang magalawig tubtub Hunyo 15. Especially during these times, no, nga may MECQ kita, kag muni nga mga kabudlay nga mga tempo, we are giving all the necessary support to the PNP. Last time to, naman nyo, may mga 25 to ka mountain bikes nga ginhatag naton sa ila, aside sa mga Japanese bikes. Within the month of June, maabot man ang 25 big bikes pagid sa ila. Mga dako ni nga motor para nga mausar man nila, no, and they will be trained by the HPG Highway Patrol Group para nga mausar nila ni kag ma-train gid sila nga maayo nga mag-usar sa mga big bikes, no. We are trying to give them all the necessary equipments para nga mapasiguro gid nila ang aton syudad nga para sa tanan nga safe gid, no, especially during this most difficult time. Nahibaluan kabahin man sa mga monitor nga ginapatuman nga minimum health protocol ang mga pulis. Sila man ang nagapasiguro nga masunod ang mga executive order, pareho na lang sang curfew kag liquor ban. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.